Manila Broadcasting Company. Sa balita. Action Radio Philippine Standard Time, 1:23. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Maayong hapon sa itong mga palanggang mga tagpalamati. Kag siyempre, ari naman ang inyo kubos nga lagad si Tito Wilma. Updanay kita itubtubtak na alas stress sa Huwebes nga edisyon sang This Is My Life. Hunyo 25 tuig 2020. Aton pagpangamusta sa inyo dara, ha?
Aton kalangitan, abi, law-laawan yung manda, pero kapanyagan na. Talalupang doon may naton ang dalagan sa aton sa ni panahon. Balik doon taman kayo ng update from Pag-asa. Kag, syempre, sa itong dara mga kauturan nga malabutan sa aton pagpangalagad sa sininga hapon, panyagan na ta. Sudaan nyo daman. Sa mga hikahos pa iya, nga makaatigayo ng ila sini inugpan niya gagaw-gaw lang, na? Kag sa iton man mga kabataan, nga gihapon sa iton tag sa kapuluyan, ba very busy gid, ha mga anak? For sure. Ara nila si Lola, si Lolo, si Tita, Titos, ang mga iloy nga wala isang trabaho kag ara lang sa balay, work from home. May ara man mga amay nga nagatrabaho lang sa balay. Aton man pagpangamusta sa inyo dira ang aton mga kabataan. Please be guided accordingly. Mga anak, no? Okay, basta mayo lang. Good man na sila. Nami lang nga pagsugo. Kung jutay-jutay nga pag-ugtas-ugtas, loving-loving lang. Dalaman, anak. Sige lang, mga anak, Kag, syempre, ikadlaw-kadlaw talang kag iyom-yuhom sini, pero sa gihapon ang pangabay ni Tita Wilma kag ang mga reminders ni Tita Wilma angot ya si COVID-19 ining coronavirus pandemic, Kung wala man lang taobrahon, kag hindi gid man importante nga magwa kita sa aton balay, please lang, palihog lang. Hindi kita anay pasayang-sayang gid, kag hindi gid kita sobra-sobra salig. Hamakon mo na ang mga puertis na mga malhamakon gid dyan, no? Hindi kiti tuod man gid kahapon ang update, di ba? Tapos subong ang update kahapon 21. Isa sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, o hamakin mo yan. Sino ba lang hindi? Abi, sa mga may pamilya dira, nga mga infected, nga may ara kamo pasyente, or may ara kamo dira, miyembro, nga infected, no? Ara sila ara lang nga dan sa balay, especially ang mga LSI, palihog lang. Palihog lang. Dira na lang kita sa sulod sang balay, halungan nato ni kaayong lawas, ang nga aton sini pamilya, magbinuligay na lang para sa kaayuhan sang tanan. Sa balita tugina sa program ni Action Rex kantong sa Action BBB, sa ginpagwa naman sa atong Department of Health Region 6. Pila naman to titawe, OFW, LSI, 12 na naman, di ba? Duha sa Iloilo, pulo diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kung diin ina naghalalin nga mga banwa o kung syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental, bantayan man naton ina karon sa mga updates sa pila ka mga public affairs program diri sa Action Radio. Kita diri sa Bacolod, pasalamat kita, na pero amo na siling naton bala ko nagahalong kita hindi gid kapasaga-saga ang coronavirus nga ini. Gasalig lang siya kay hindi ta siya makita mo, no? Hindi naton makita. Amo na silig naton padayon kita nga magbato makig-away sa ila paagi sa pagproteksyon sa aton kaugalingon kag paghalong. Hindi pagkalipatan gid ang pagsuksok sang face mask. Kag ginmensionar man to ni Tita Wilma sa inyo the other day, ang hambal sang Department of Health, ang husto nga paggamit sang face mask, hindi ngang baba lang ang tabunan. Kang ilong ta may opening man. So ilong pakadto sa aton sag-ang. Ang iban ang face mask ari sa sag-ang. Paano ina makahatag proteksyon, di ba? Kinahanglan lang. Kag syempre, kung magwa, kag importante ang kaligtuan, ara na. Do instinct na nga sa aton, kag alert na kita bala, nga i-observe gid nato ng social distancing, nga kung diin ka man makatindog, hindi gid sila nga pakita-kita kag nga dola, pawala lang. Tikang-tikang lang palo palayo para sa ila, di ba? Halong lang gid mga anak, importante gid para ina sa aton, di ba?
Yes, Tito Wilma, kag syempre nga ato naman mga ginakaon, kabalyo naman kita, ay di tuod ka mo makapasayang-sayang gwa kag mag-dine-in sa mga restaurants, pero subong pwede magyapon take-out, drive-thru, hindi gani pa-deliver, amo naman na subong ang kabahin sa new normal, di ba? So, kinahanglan lang gid sa aton sa gihapon mga anak, kung pwede pa naman lang, nasuguran ta naman ang mag-practice amat-amat sang aton ginhalinan himuon naton. Ang mga pananong-tanong bala siling naton kung may mga ara naman si Tita Uhe, may mga bakante kamo day ang gamay-gamay lang gid nga pwede mapangtisukan sang alugbati, dahon kamote, makatanom kamo dira okra, talong, balatong, ay pwede. Kay subong amaning gaulan-ulan, bisan diin lang yung lihit-lihit na gatubo ang tugabang asos ti laswang gwa, Tita Wilma, na kaparisan lang isda na okay na. Ara man gihapon ang karne, di ba? Ara man gihapon ang karne sa baboy, manok, baka, ano nga klase sa karne nga gusto ninyo lutuon, pero hindi man adlaw-adlaw, hindi man halin sa aga hasta sa gabi, di ba? Yes, Tita Wilma. Gusto na nga hambal sa ila. Anyway, sa karon niya nga hapon, eton man matahom nga lelentunon, ang sulat man nga basahoy ni Tita Wilma, halin sa gihapon sa eton messenger, ahay ang amay. Isa ka amay, nagalonggid sa iya sini mga kabataan nga may mga pangabuhi na, kag may wish man siya, na? Nga siling niya, akaron na lang ni Tita We, nga gusto niya makaupo ng iya sini mga kabataan, ha? Kag sa nahambal na naton kung kamo gusto nyo man mag-share istorya sa inyo kabuhi, bisan isa lang da kabahin sa inyo kabuhi nga nakahatag sa imo inspirasyon o kung nakahatag sa imo sang leksyon nga pwede man magamit sa iba naton nga mga kauturan nga nagapamati kang nagaupod sa This Is My Life every afternoon o kung magamit Manila bilang palahinandigan, go, Tita Wilma, diba? Pwede kid o kung masiling naton mahimo nila nga inspirasyon man ang inyo sini mga istorya sa kabuhi. Hindi na kamo mag-uyang tiyempo kadto sa post office hulog sang sulat. Kag magbayad. Ara na basta nga may Facebook account ka mo. Basta may cellphone, basta may data, di ba? Okay na? Yes. Pangitaan nyo lang ng personal nga Facebook account ni Tita Wilma. Wilma Antupina Sugaton. May send message na, click nyo lang. Yes, pwede na kamo ka-type kag i-send nyo. Tawi lang na makabasa. Wala na iban, bisan anak ko pa. Na si tawi lang na makabasa, pwede ninyo ihinagong inyo ngalan kag ang inyo lugar. Diba? Yes, go, Tita Wilma. Kag ang aton man mapaambit sa karon sa inyo nga hapon, kag ang aton man horoscope. Na? Ang horoscope nga aton ihatag sa inyo, kalingawan, kabahin lang na isang kalingawan naton adlaw-adlaw, kay wala isang nakahibalo sa matudtod nga matabo sa aton kabuhi adlaw-adlaw, kundi ang aton gid lamang mahal nga Dios, ang aton tegtuga. Ti ina iya spices lang na sang aton mga hilikuton adlaw-adlaw, di ba? Nga maliton kadali ang aton paminsaron, paamok na balayaw. Upod man ang aton sini mga masuwati nga numero, kag ang aton sini lucky color. Pero nasiplatan ko to bala kaina, Tita We, nga ay sa Commission on Elections, ang COMELEC tagali hindi na mag-issue sang voters ID. Ay, gali. Nan. Hindi na iya mag-issue. Amo nang hambal sang COMELEC, kay kadamo na kuno, na madamo na ang nagahimo kag nagagamit sang fake IDs. Amo ina ang impormasyon nga nakuha naton. Isa sa gin-ehemplo dira sang COMELEC ang damlag lamang nga pag-aresto sang NBI sa duha ka individual nga ginaligar imbulbado sa production sang online sales sa mga fake nga voters ID. Ting hambal sang spokesperson sang COMELEC sa Director James Jimenez, sila nag-untat na sila sa pag-issue sang voters ID kay sila nga ti maga-launch naman sang national ID system, di ba? O ti amoy na siya titawe, na? Amo na siya. So, hindi na kamo nga silang maghagay, papursiger nga makuha ninyo voters ID. Ako gani, wala man. Kag isa, pag Tita Wilma,
gamay ligid nga info natungod sa palaabuton nga opening of classes. Kaya mo ginahambal sa nga Department of Education nga maporsugid ya ang opening of classes, di ba? Pero naghambal ang isa ka DepEd executive, si Undersecretary Diosdado Antonio, sila 60% of teachers, abi ninyo to be trained pa, no? Iga-train pa. Kag ang modules nga pagagamiton para sa distance learning, iga-print pa, hamakin mo ina, no? Iga-print pa, iga-train pa mga teachers, nga pila na lang 2 months na lang ang nabilin, July, August, 2 months before opening of classes. Pero sa gihapon, at least may update kita, dalaga naman pensar ta mga ginikanan, especially ang mama kag papa, na nga bisan nagahikahos kita subong sa atong sitwasyon tungod sa epekto sa COVID-19, wala gidya ginakalimtan ang edukasyon para sa aton sa mga kabataan. Sa mga gamay-gamay, abi ninyo pila pa ka mga teachers nationwide ang iga-train sa Department of Education, mga more than 80,000 80,000 teachers, sobra na ang ila pa iga-train. Kag sa kapamangkot naman yung backriding mula sang mga mag-asawa na o kung miyembro sang pamilya sa motorsiklo, guidelines para sa backriding sa mag-asawa. Kag kung sino man nga kapamilya sa motorsiklo dapat daliun sang IATF, inapangabay iya sang isa man ka kongresista na sa Interagency Task Force ang pagdihon kag pag-finalize sa safety guidelines para pahanugutan na ang pag-angkas sa motorsiklo sa mga mag-asawa hindi gani sa magkapamilya. Ining kongresista nga ini si ang probinsyano Party List Representative Ronnie Ong. Sila niya dapat daliunan na sa IATF ang dihon sa guidelines para matagaan ang publiko sang safe kag accessible nga pamaagi sa pagbiyahe sa karon nga panahon sa pandemic. Kag nagapangabay man ini sa IATF nga hindi na pag-ipamilit ang social distancing sa mga couples sa magkapamilya sa pagsakay sa motor. Kay sigurado wala man sang nagakatabo nga physical o social distancing sa sulod sang puluyan tuod gid man, no? Pero antes naman matagaan sa special ID o kon exemption passes ang magkapamilya, ti syempre tagaan anay o pangayuan anay sila sang requirements, di ba? Para yung sa marriage certificate, barangay certificate, bilang inapamatuod sang ila relationship status. Ti welcome development naman para sa kongresista ang desisyon sa IATF nga pahanugutan na ang backriding sa mga motor sa mga magkapamilya. Ilabi na nga limitado kag nabudlayan naman ang madamo naton nga mga kauturan sa pagsakay sa public transportation. Tuod gid man bala. Mo tubulay hambal ko balik kahapon sa nakita ni Tita We nga hambal man nga ginakabalakan sang DOH ang mga pasahero nga nagasakay naga-commute sa jeep kay face-to-face ang face-to-face. Pero may nakita ako balang nga jeep nga may ulot sa tunga, nagatubangay, may ulot man nga plastic balang minitro nga damol ara sa tunga nan. Kaya mo nang ilagi na worry mo ang face-to-face iya sa mga pasahero nga mas delikado delikado or mas delikado pa ikumparar sang sa mga pasahero nga nagasakay sa bus, kaya sa bus siya ara kada sa una, dasang pasahero sa likod, something amo sina nan. Tiyan mo pa na subong ang ginatanaw man, Tita We, di ba? Okay. Gamay lang gid, Tita Wilma, ang ito naman dalagan sa panahon, tuod gid man. Bisa nagaguom mga aton kalangitan, mapaang sa gihapon ang aton mabatyagan. Sa eastern parts ng Visayas, kag sa Mindanao, mapaang ang aton mabatyagan nga temperatura. Ang mga weather system, syempre, hatag sa aton sang mainit kag mapaang nga panahon, pero pwede man ini nga makadulot sang
mabaskog nga pag-ulan sa sini nga kahaponanon ukon karon man sa kagabihon. Sa weather forecast sing pag-asa, karon nga adlaw Eastern Visayas, Caraga kag Davao Region. Salamat gid, no? Magka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan. Action Exxon, salamat gid. Lapta-lapta nga pag-ulan kag thunderstorms bangod man sa easterlies. Tiyang paandam naman sang pag-asa ang hinali, no? O kung gulpyada nga pagbubo sang ulan, ang may posibilidad man nga magaresulta sang mga pagbaha-baha o kung flash flood sa mga manubo nga bahin. Kag ang nabilin pagin nga bahin sa pungso, dala naman kita dira Western Visayas. Yes pa, ang mangyapon mo ba siya ganta? May mga eksperyensyahan lang gid kita nga isolated nga mga pag-ulan sa sining hapon kag sa kagabihon man. Kag hambal man sa pag-asa sa masunod nga 3 tubtub 5 ka adlaw, wala kita sang paabuton iya nga bagyo. I thank you, Lord. Thank you, Lord. Pero sa ito naman mga mangunguma, gusto nila may ulan, pero ang pangayuon na ito nga ulan, inang hustu-hustuhan lang, hindi man makahalit, no? Oo, tita. Salamat kita nga sikan laon, nagapamati man sa aton pagpangamuyo, do nagapakalinong man, hinay-hinay lang, dughangan ta pagkid ang pagpangabay kag pagpangamuyo. Kaya hindi kita pagpabayan. Okay, Action Radio Philippine Standard Time, 1:44. Ngayon matahong nga lalantunon, halin kay Celia Blade, Where is Tomorrow? Silent is ang boys, ang palaabuton, Where is Tomorrow from Celia Blade. Para gid sa itong sa mga palangga nga mga tagpalamati nga nagaupod man kay Tita Wilma karon nga hapon niya sa itong mga late tuners dira. Good afternoon kag salamat gid sa inyo, no? Kay Arnaldo na sa Taya Hinada. Tawi mayong hapon man sa imo.
Kay Don Esparagosa. Wow, Don, salamat. Mayong hapon. Good afternoon to Wilma. Pag-greet ko si Nanay Bising Tumunong. Belated happy birthday. 84 years old na. Kay Tito Joseph Tumunong. Advance happy birthday. 50 years old. Thank you. This is my life. God bless. Yes, salamat man. Kay Dinoy Rollis nga naman nagapod sa aton. Yes, kay Maria Luisa Albay. Good to see you in FB. Good afternoon, sister. Thank you. Good afternoon. Tila lang inanay kay mabalik pa si Tita Wilma. Yes. Para naman sa aton sulat nga pagabasahon sa sininga hapon. Gani, relax lang. Balik si Tita Wilma pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang Prime. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Action! Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Padayon man si Tita Wilma pero nga ito na Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Ini ang may US FDA seal of approval, 100% pure mangosteen kag 100% organic. Gani sa may mga ginaubo-ubo da, ginakolokataro, kung may bronchitis ka, emphysema, nan. Ang aton si Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea nami gid sa imo, especially kung may pneumonia pagid ka. Sa mga lung infections, hindi gani sa mga may masakit sa pulmon, bigamit ka mo bala inom ka mo adlaw-adlaw sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Sige-sige, dayon-dayon lang nga paggamit sini adlaw-adlaw. Kay ginalimpyuhan niya ang aton sini respiratory system. Ang ginaagyan sa oxygen sa aton sa nilawas, kinahanglan ginagton ina, di ba? So, sa isa ka tibag, pwede nyo ina siya butang sa tipat, butangan ininit huluman anay sa 3 to 5 minutes before nyo iaimnon maglulabaab na nga kaya sang powers mo na bala mag-inom. 9. Kag pagkatapos ina, sang isa ka sa mga inom, pwede mo pagid siya madugangan, liwat, ininit. Kaya hasta sa isa ka litro nga mainit nga tubig, pwede mo ini magamit. Kaya syempre, hindi lang ikaw mabinipisyuhan. Ang imo man bugos nga pamilya. Gani, i-share mo man ang kaayuhan nga madulot sinisa, imo ikaayong lawas. Ang eton, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Mabakal man sa mga butika dira sa inyo, tag sa kalugar, diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Yes, Tita Wilma. Ay available sa tanan nga wakong Chinese drugstore, sa Sincere Drugstore, kag ara man sa tanan nga The Generics Pharmacy. Dira sa Consuelo Drug, sa sulod sa Consuelo Supermart sa Dalan Luzuriaga. Kay Mesa Blaon Tiguelo, good afternoon. Ara man siya nagaupod sa aton karon nga hapon. Good afternoon to we. Palihog ko greet kay nanay ko Norma Sumagaysay diri sa Castellana. Adlaw-adlaw na isaga pamati sa imo hambalya gani kun tani kun tamyawon mo man siya. Salamat. Ara tamyaw na nanay Norma Sumagaysay. Salamat gid. Halini na kay Biba Sumagaysay. Christian Roa, thank you. Mayong hapon sa imo. Kalit lang anay dali ha. Salamat gid. Kay Jose Mongcal Torilla. Thank you gid. Kay Jovi Miliesa Cortezo. Good PM, Tita We. I'm watching live in Alihis. Please greet sa mga palangga ko. Sa Sitio Ilabo, Family Miliesa Sanchez. Sa Ilamen Tatay Eddie. Kay Nanay Brenda. Kay MM. Kay Third Trixe. Kay sa mahal ko nga bana, Rudel. Salamat, Tita Wilma. More power. God bless. Mahal gid ang bana mo. Paamo ka na bala. Ma'am Nilda Siguan, say good afternoon. Action Wilma watching live. Thank you. Good day. Namian gid ko mamati sa imo, ma'am. Very fluent gid sa imo. Thank you, kid. Nagkahumok sa tainga ang mga words mo. More power sa Action Radio. Stay safe. Kita tanan. Happy watching here in Bago City. Share siya. Lots. Thank you. Hapon lang dira. Good afternoon, Ma'am Will. Mag-greet ko lang gali si Mary Jane Singson. Happy birthday! Happy birthday! Kag, thank you, man. Happy listening, Mandira. Kay Sis Isej Sinyang. Sis Jay, good afternoon. Salamat kag salamat gid sa kay Gino Cesar, salamat gid. Sino na is? Yes, kay Dinoy Rollis. Hello, Tita Wilma. Good afternoon. Miss you so much, Tita. Please greet sa family Dinoy. Kanani Girom Tatay Romeo. Kag sa mga pamangkin ko kag utod. Sa mga family ko, sobrang miss ko na kayo. Pray lang tayo. Always. Greet ko Ate Monelyn Dinoy, ada sa Binundo, Manila, kag kay Joel Moreno, nagabantay sa small business namin sa Sari-Sari Store. Watching live sa 325 CM Recto, Claro M Recto, no? Barangay 11 Tondo, Manila. Ay, halong man ka mo dara, ha? Kay kami man diri nagahalong sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Alauna 57 Action Radio Philippine Standard Time. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo,
kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man o kung kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay Ang aton pagkabasahon sa sininga hapon sa nambalan na Tita Wilma halin sa aton messenger sa aton man personal account gani kamo kung gusto ninyo no pwede kit i-send nyo lang sa personal account ni Tita Wilma sa Facebook sa Wilma Antupina Sugaton. Pangitaan nyo da. Okay. Kag ang aton sender sa karon nga hapon gapatawag lang siya kay Benny na gapatawag lang siya kay Benny kag ang iya sini mensahe nagasiling Dear Tita Wilma, mayong hapon sa imo kag sa mga nagapamati sa Action Radio, ilabi na sa This Is My Life. Ako sign on to sign off man nga nagapamati. Diri lang ako naga-estar sa Bacolod City. Tawga lang ako kay Benny. 65 years old, kag may 3 kakabataan. May tagsa na sila kapangabuhi, pero wala sila diri sa akon tupad. Ang asawa ko naman, una na nga ara kay Lord. May nasagali asawa. Maayo ang nangin kabuhi sang akon mga kabataan. Kay maayo ang ila obra kag ang ila asawa kag bana. Kag bisan malayo sila sa akon, malipayon ako tungod sa akon pagtinguha. Nakatapos sila tanan sa ila pag-eskwela. Maayo ang ila pangabuhi, upod ang ila kabataan. Ginapasalamatan ko man ang mahal nga Dios sa iya paghatag sa akon sang grasya kag kusog sang huben pa ako, upod ang akon asawa, para matagaan ko maayong edukasyon ang amon kabataan kag nakagraduate sila sa ilang mga kurso. Abi mo, gusto ko gitani nga mag-ululupod kami sang akon kabataan. Bisan isa o kung duha lang kabulan, antes ako madula sa kalibutan. Ay kasad naman na yung imo ben, ni man? Galing, sobra kabisi sa ila mga trabaho. Ila binagid subong tungod sang COVID-19, apektado man sila. Nagadugang nagkiyed ag akon kabalaka para sa ila. Maayo lang kay may libre nga tawag sa Messenger permi. Naga-video chat sila sa akon. Bisan paano mabulong ang kahidlaw ko, kag makita ko man ang mga apo ko. Diri lang kutob ang akon sulat para sa imo. Kabay, nga matagaan man katumanan ang akon dalamguhanon, nga makaupod ko ang akon kabataan antes ako magpahuway sa sininga kalibutan. Benny. Okay, Benny, sa imo salamat gid. Maayong hapon. Mayong hapon sa imo. Kabaluman ako sa edad mo nga pila to titawe, sa edad mo nga 65 years old, na? Pagsik pa na, di ba?
Pagsikpa mo, pagros pa, labi na kung wala kaya sang existing disease, wala kaya maintenance sa lawas mo, but for sure, may ginabulubat siya gidman tungod sa pang-idaron. Pero hindi seryoso pareho sang iban nga daw, may kabudlayan na sa paglakat, may kabudlayan na sa kung anong himuon, di ba? Oh. Pero kung lang tawin natin ang nangin kabuhi mo balaben ni, ha? Makasiling si Tita Wilma nga, tama sa imo. Kaayo nga klase sang amay. Huwaran ka nga klase sang amay sa imo mga anak o pod ang imo asawa sang nagapangabuhi pa kamo. Tungod sa imo mga pagpaninguha, tungod sa imo mga ginhimo para sa ila, para makaangkon sila sang maayo nga kabuhi, maayo nga buwas damlan. Ano ka namin lang sa mga ginikanan, accomplishment na iya sa aton nga mga ginikanan nga mapatapos na ito naton kabataan sa ila college, dason makita naton binagpangabuhi sila, no? Makita naton nga nagapangabuhi sila, dason malipayon sila upod sa ila bata kag sa ila kabataan. Do ka nami lang, di ba? Galing ang sitwasyon mo subong, abi mo balabens, bens pa na iya, abi mo balabeni, kabudlay sinang nabatsyagan mo subong. Inang masiling ka nga, ang nabatsyagan mo nga kahidlaw, kag ang gusto mo nga makaupod mo sila. Amo naging mana ko nagahuben ka sa kalibutan. Hindi bala Ma'am Elizabeth Malak kag gamalaw na gusto mo ang mga kabataan mo, mga palangga mo sa kabuhi, ara sila nagaupod sa ato. Do saan naman, di ba? Okay ina. Pero aton gid tan-awon ang sitwasyon. Pareho nila ibutang-tang atong sitwasyon sang ara kita sa mga amosina nga panahon. Naka-focus kita sa aton panimalay, naka-focus kita sa aton kabataan, kag kung anong maayo para sa pagpangabuhi sang tagsa-tagsa. Ikaw amuman subong. Ang mga kabataan mo mapadulong sa amosina nga estado sa palaabuton. Kag mabudlay pakigbatuan ang kahidlaw kag makaupod ang aton pamilya, especially nga may pangabuhi na sila. Ikaw man bala naghambal, Benny, nga permi ka mo ga video chat, permi ka mo naga-istorya, di ba? Permi ka mo naga-istorya, ang kahidlaw mo sa mga apo mo, kag isa pa subong, bawi-bawion mo na lang ang balatsagon mo. I-enjoy mo ang imo pagpakig-istorya sa mga apo mo, kaya ting mga apo mo, for sure, ara lang sa ila balay, kiti wala face-to-face nga klase, subo, sa palaabuton mo. Enjoy mo lang ining pandemic sa karon. I-enjoy mo ina. Kabigon mo man, nga sa imo pang idaron, kabahin ikaw sa new normal. Kaya hindi na nato mapabalik sa normal ang itong pagpangabuhi. Hindi kita makapagusto travel. Kaya kung let's say, abiw, hindi lang amo sa inyong sitwasyon, si Tita Wilma mismo mag-suggest sa imo. Kung hindi sila makakadto diri sa imo, why not abi nga ikaw among magbakasyon dito sa ila? Saylo-sayluhan mo man lang sila para mabulong ang kahidlaw mo, di ba? Amo sina kahapos o galing magluwas nga more than 60 years old na ikaw, amo pa sini ka delikado, amo pa sini ka sensitibo sang dalagan sang panahon nga mabulubudlay para sa aton. I-enjoy mo na lang sang sa magbatsyag ikaw sang depresyon tungod sang kahidlaw nga makaupod mo sila. Okay lang na. Ang kulang lang gid kay although nga may istorya mo sila face-to-face, istorya mo sila sa video chat, damo man subong may Duo, may Viber, Messenger, damo di ba? May mga butin pa niya ganyan emails na to. Ang kulang lang gid is malabot ta sila kag mahakos. Di kabahin na sa new normal, halos hindi kita pwede kaksanay, hindi na kita pwede kahalok sa mga palangga natin sa kabuhi. Or sa aton man mga kakilala. Ang himuon ta na lang, Ben, ipangamuyo, iupod mo ang imo kabataan kag imo mga kaapuhan, imo kaugalingon kag kung sino man ang upod mo dira sa inyo puloy-an, nga hatagan lang kamusang maayo nga lawas adlaw-adlaw nga tanan. Nga mangin healthy lang ang tanan, wala problema sa ikaayong lawas.
Kay kung hindi yes, hindi ta mapagtan mo kung daw ano pa sinikalawig sa pandemic ngayon kag kung daw ano pa kalawig nga hindi kita makapaggusto biyahe na kinahanglan ipreparar mo, ikondisyon mong kaugalingon mo kay basi pa man lang mag-abot after a month, 2 months, 3 months or a year makaupod na to ng aton pamilya. Ipangamuyo mo sa mahal nga Dios. Hugot nga pagpangamuyo sa mahal nga Dios. Nga ang kabataan mo hindi lang magkalipat sa pagtawag sa imo permi, sa pagpangamusta sa imo permi, kag kabay nga mahatagan sila kahigayunan nga makabisita man sa imo, di ba? Kay kabalo kita subo nga panahon kinanglan manikasog ina sila kay tanan kita apektado, na? Sa budlay gid kag hindi naming epekto sa nga COVID-19 nga ini. Ang aton ekonomiya, ang trabaho, amo na siya. Ang importante, Benny, wala sila malipat sa imo. Palangga ikaw sa mga kabataan mo. Kag isa pa, kahibalo kita. Basta nagapangamuyo lamang kita, kag hindi kita ya maguntat sa pagpangamuyo, sa pagampo, nga hatagan kita adlaw-adlaw sa maayo nga kabuhi, maayo nga lawas, maayo nga buot, malipayon, okay na. Makakaon talaswa, makakaon tautan. Diba? Maka 3 times a day pa kita, maayo, okay na iya, Benny. Hindi na naton pagtagaan ligwa sa aton balatyagon kag paminsaron inang mga bagay nga makahalit sa aton ikaayong lawas. Basta magsalig ka lang sa mahal nga Dios, pangamuyo ka. Kag sige-sige lang ipangamuyo mo ng wish mo, nga makaupod mong kabataan mo. Magkiara gid yung wish mo sila yung mga gusto mo antes ka madula sa kalibutan, bisan 1 or 2 ka bulan man lang makaupod mo sila tanan. Baw ho, Benny ho. Pangamuyo lang, na? Kay sigurado mabuksan ang balatyagon kag paminsaron sa imo mga kabataan kag bisan hindi man sila dungan nga makakadto sa imo diri sa Bacolod, nga makabisita sa imo kag makaupod ka. Basi pa man lang ikaw makakadto dito para sa ila. Ipangamuyo lang naton nga matapos na ining giyera naton baito kay sa COVID-19. Benny? Yes, Tita Wilma. Kabay pa. Aring ang bahanon para sa imo. Halin kay Gary Valenciano.
imo magpakabakod ka lang, be happy, ha? Kinahanglan lang gyud kag kinahanglan be prayerful, na para tagaan ikaw sang maayo, mapagros nga lawas. Siling di gani isang isa na iton ka nagaupod sa iton sa FB Live. Siling niya, good PM to Wilma, ako yan nabaton ko nang magsolo sa ulihi kay may pangabuhi na sila. But nami lang gid kay ara si Lord sa heart ko nga nagapabakod sa akon tawi. Mels Kabalatungan, yes, correct kagida, may check pa. Nan. Ma'am Elizabeth Malakagamala, good afternoon. Ma'am Wilma, yes. Monitor your program, yes, your wonderful program, especially your ang health tips. Stay safe always. God bless you and take care. Thanks, good ma'am. Syempre, kay Juji and Buena Vista Kilantang. Hello, good afternoon. No work? Paamo ka na bala? Salve Gatilugo, salamat man sa imo. Kay Radney Dichon Morden. Tita We, good PM. Pakigwit naman family ko from Murcia. Salamat, gid. Kag maayong hapon sa inyo dira tanan. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:14. Inday Sulgon, good afternoon. Relax lang. Si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Just si Ultra Action Radio Philippine Standard Time. Ato na Celebrity Kojic Soap. Siyempre, atong Celebrity Kojic Soap may kojic acid nga mong pinaka-epektibo nga whitening ingredient. Kag-accepted na iya worldwide. Nami ni siya sa mga pinalian sa inyo mga punggod, nagkakasang inyo sini mga whiteheads kag blackheads. Ang inyo mga freckles, ang mga pikas-pikas sa inyo guya, sa inyo dugan, o kundi gani sa butkon. Yes, ginamat-amat ina pa-fade sa Celebrity Kojic Soap. Paklas para maangkon mo ang very soft nga skin, maputi, mahamis, abaw. Halin sa guya pa kadto sa bugos nga lawas. May powerful exfoliating properties ini siya para nga maglumo kang imong skin kag magugot, especially sa mga nagaedad-edad na. Syempre, mabaytyagan mo na nga nagasagang imong sa skin, ginapahugot sa Celebrity Kojic Soap ang imong sinipanit. Kag, syempre man, ang mga itom-itom bala, imo siko, imo tuhod, imo singit-singit diri, no? Sa may paa sa likod ayon, sa bukong-bukong sa tiil mo, kay kung magpungko ka, nag-cross ang imo legs, ting buko-buko mo da balabaw kap sa pagkaitom. Habon ni ina, gamiti ina sang Celebrity Kojic Soap. Kag sa imo pagid underarm, na gusto mo puti, mahamis kag makinis, Celebrity Kojic Soap ang atong dira nga masuggest sa imo. Ang paggamit syempre sa aga, gabi, kung magpaligo ikaw, habunan ang bilog nga lawas halin sa guya pa kadto sa bugos nga lawas sang Celebrity Kojic Soap. Pero unahon mo gid sa pagbunlaw ang imo guya kay ti kabalo naman kita ang aton niya guya. Sensitive ang aton skin dira, di ba? Pwede na babakal man dira sa mga butika sa inyo lugar, diri man sa sa syudad sang Bacolod, sa mga butika nga nahamtang diri sa itubang kag kilid sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Hindi gani sa Jex Marketing. Jex Marketing nga nahamtang sa idalom diri sa Action Radio kay Miss Eva Sangco. Pwede ninyo babakal nga atong Celebrity Kojic Soap. Pwede man ang aton Panyawan Liniment kag Panyawan Herbal Capsule. Good afternoon, Tita Wilma. Great lang na palig si Mama ko Titing Valencia gapamatigid sa imo samtang nagapahuway kabugnaw sang tingog. Kay ti magumguom. Naomi Valencia Sobaldo, thank you, kid. Dira man sa may Puro Kawayanan Talok, kay Ramon, kay Lucy Achivar, Vice Bimbim, Remia, Kyle, and Mary Ann Gumeri. Thanks kay Tita Wilma, more power. Watching live here sa may Puro Kawayanan League K. Villares at Chivar. Salamat gid. Ay sa iton gali mga kauturan, no? Need ninyo nga mag-loan, kinanglan ninyo kwarta, na pwede ka mo maka-inquire o kung maka-apply sa Golden Sun Finance Corporation. Pwede SSS Josiah's loan, pwede get real estate or car loan, truck loan, salary loan na pwede get ka mo dira maka-apply. Di kalidad ang serbisyo namin pa sila mag-entertain sa inyo kag manubo man ang interest, no, sa inyo loan. Kag magluwas sina madasig ang pag-process basta kumpleto lang ang requirements. Dinamtang tawi man ang Golden Sun Finance Corporation ang magpakadto kabala sa shopping dira sa Corner LN Agustin Drive and Lopezina Streets, Bacolod City. Pwede man ka magkatawag, may cellphone number man 0925-708-8424. Ang landline 4348788. Kag hindi gani sa 707-6730. Outside Bacolod, may mga branches ini sila ha. May ara sa may Bago City, may ara man sa Kabangkalan City, may ara man sa may Silay City kag Victoria City. Ara man gani sa may sa may Dumaguete. Alas 2:22 na. Tawe ano aton i-share sa ila sa siniya nga hapon? Sa mga nagahulat, dira ko na nung i-share. Party naman yung sa gatas. Agay nam kamo gatas. Sa aton sa ni mga senior citizen. Sa aton dira mga young ones. Kabalo na kita balatanan nga ang pag-inom sang gatas may maayong epekto sa aton lawas, di bala? Magluwas nga puno ini sa mga nutrients. Makabulig man ini sa aton sleeping routine. Subong man nagapabaskog sang aton mga
bones sang katulanan sa aton bugos nga lawas. Pero mapalanggi naton ka mga tagpalamati kabalo-kabala nga may specific gid nga klase sang gatas nga nagapahinay sang aging process. Yara tawe, abi ko anay basta gatas okay na. Gali may ara gid nga specific nga klase sang gatas nga nagapahinay sang aging process, nagapahinay sang imo pag edad or pagtigulang, na? Ari, okay, base sa bago nga pagtuon, share man lang, nikit nabasa ko man, share ko man sa inyo, di ba? Base sa bago nga pagtuon, ang pag-inom sang low-fat milk, pwede na siya makapahinay sang aging process, kag makapabulig pa sa imo para nga maglawig ang kabuhi. Kay ara na publish sa journal sang Oxidative Medicine and Cellular Longevity ang pagtuon sa diin ginusisa gidya sang researchers ang halos 6,000 ka mga US adults na ilagin examine, ilagin usisa kag nagwa sa research nga sa kada 1% sang increase sa milk fat nga ginakonsumo mo may katumbas ina iya nga duga nga 4 ka tuig sa biological aging. Wow! Ha? Kag ara man sa pagtuon sa mga researchers, ilaman nakitaan ang kalawigon sang telomeres. Telomeres, ukon amo na siyang ginatawag nga compound sa chromosome sang tawo nga amat-amat lipot samtang nagaedad ikaw. Na, kag ariyo ang saturated fat sa high-fat milk nagahatag gali ina sang stress sa aton cells. Ha? Tandaan nyo ha? Ang saturated fat sa high-fat milk nagahatag sang stress sa aton cells. Kag may posibilidad nga magdugang sa death tissues sa aton sinilawas sa high-fat milk, saturated fat. Kaghambal naman sa mga eksperto na kung pirmi ka nagainom sang high-fat milk, mas nga nagalipot ang imo telomeres. Nagamat-amat sa lipot, nubo bala, kaghambal nila halos katunga sa mga nag-participate bala nga nag-inom sang gatas adlaw-adlaw. Ang iba naman niya nag-inom, miara mo miara sa mga nag-intra no sa ila sini research, ang mga nag-inom gatas adlaw-adlaw kag ang iban nag-inom once a week lang sang gatas. 30% sang nag-participate sa mga research ang nagsiling nag-inom sila sang whole milk, samtang ang isa naman 30% ang nagainom sang gatas nga may 2% nga fat. Pero ang 10% nagainom sang 1% milk fat kag ang 17% sini non-fat ang ginainom. Kag ang 13% naman nagsiling wala sila yan nagainom sang cow's milk. None. Tinagwa karon sa pagtuon mas madasig sila. Nagwa sa mapagtuon nga ang mga nag-entra or nag-participate nga wala nag-inom sang gatas ang may malipot nga telomeres kumpara sa mga nag-inom sang low-fat milk. Gets nyo? Low-fat milk. Nan. Buot silingon, mas madasig sila nga nagatigulang kumpara sa mga nagainom sang skimmed milk. Muna sila nato, now we know, kabalo na kita, gani kung mahilig ka nga mag-inom sang gatas, pero hindi mo gusto nga mag-edad ka dayon o magtigulang sang madasig, make sure nga ang imnon mo low-fat milk. Di ba la? Anong ginainom mo na gatas? Anong ginainom mo na nga gatas? Whole milk kung low-fat milk. Muna kung magbakal ka gatas, may ara gina low-fat milk. Whole milk. May ara dira nga nabutang manggani nga saturated fat na. So, piliun mo gid sang maayo. Ang magkapaayo para sa imo. Decide ka, pili ka para mangin, nami man ang imo pagtulog, kay
magalawig pa ang imo telomeres para magdugay ang imo pag-edad o kung pagtigulang. Alas 2:28 Action Radio Philippine Standard Time. Si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi aron protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Action Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi aron protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Action Radio Philippine Standard Time. Ito man na Dr. Pinoy Squalene Capsule para maangkon man nato ng maayo nga blood circulation. Importante siyempre ang paginawas ng madalom. Ang aton man Dr. Pinoy Squalene Capsule makabuligid sang dako para sa maayo nga sirkulasyon sa aton dugo. Kag sa maayo man naton nga pagginhawa. Kag Dr. Pinoy Squalene Capsule nagasupply sang oxygen sa aton baga kag nagatinlo man sang aton sinidugo. Paagi man sa pagginhawa nato sa madalom, dako man ang mabulisin. Nagapakalma pa sang aton paminsaron kag nervous system, makarelax ang aton lawas kun kita makiginhawa sang madalom. Nagapasaka man sang oxygen level sa aton sini mga kaugatan kag nagabulig man nga ma-regulate ang temperature sa aton sinilawas. Gani mapahilayo kita sa heat stroke
Kag sa ano pag ititiwe, mapahilay ka sa heat stroke nga amo na masilin naton usogin man na iya kung ikaw may problema sa imo dugo na. Kag tama pa ka init sang panahon. Kinahanglan man naton aton Dr. Pinoy Squalene Capsule nga makabuligid hatag oxygen sa aton lawas. Ma-meet ba lang oxygen level requirements sa aton lawas na. Ito the rescue na gilayon yung Dr. Pinoy Squalene Capsule kaya the only oxygen capsule nga makabuligid sa aton mga cells. May kasarang siya sa pag-supply sina sa aton heart, sa aton baga, kag sa aton mga utok. Ang Dr. Pinoy Squalene Capsule sa nahambal na natin epektibo masaligan, pwede natin inamabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Kag sa inyo man pala magkutano na lang aton Dr. Pinoy Hotline 441-1299 kag nahamtang man ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa May Lopez, Mandalaga. Siling natin pwede inamabakal sa tanan nga Negros Grace Pharmacy, sa tanan nga Sincere Drugstore, The Generics Pharmacy, Santo Rosario Drugstore kag Rising Drugstore, dira man sa Alice Drugstore, sa Leonor Drugstore, Surgeon Pharmacy kag GBX Pharmacy. Kay Rhea Plagtios sa mayong hapon lang dira sa imo kag madamo gid nga salamat sa pagpud kay Tita Wilma karon nga hapon. Pagwit lang ko pamilya Gomez sa La Carlota Negros Occidental halin kay Nika na sa Calamba Misamis Occidental. Salamat gid sa imo. Good PM Tita We. Please lang pa-shout out lang ko da sa amon pinalangga nga kapitan si Kap Nini Piskenya kag nang Che and family. Kag sa alaga kong dako na subong si Queenie kag si Tintin. Stay safe lang. 0297 salamat gid. Diag lang ko tamyaw sa mga anak ko sila ni Louie kag Luella. Gapanamyaw si Emilia Zaldes ang Barangay Robles. La Castillana, salamat gid and God bless. Okay sa inyo mandera. Kag kay Salidonia, Salidonia Santillan, good morning. Action Radio watching from United Kingdom. Good morning pa na to sa ila. No? So, halin din man sa amon, good afternoon para sa imo, ma'am. Tita Wilma, shout out lang ko Alunan family, mayong hapon, thanks and God bless. Okay, standby na para sa itong sa ni horoscope. Karon iya nga adlaw, Huwebes, Hunyo 25, tuig 2020. Sa mga birthday celebrators karon nga adlaw, happy birthday kag sa mga mag-asawa man nga nagasaulog sa ila wedding anniversary, happy wedding anniversary. Isa lang ang wish naton sa inyo, good health. Syempre more blessings pag hindi na. Okay, unang zodiac sign Cancer. Sa mga Cancer, mga natawo Hunyo 22 tubtub Hulyo 22 para balang hindi maginamo ang imo mga schedule karon nga adlaw Cancer kag hasta pabuwas kinanglan abi ripasuhon mo inasang maayo para nga wala ka sang malipatan. Okay? Kag isa pagid Cancer, hindi ka magpangako kay sigurado nga hindi mo ina matuman. Likawan mo man nga makig-schedule ikaw kay nga may problema, hindi ka makaabot. Schedule, kung may schedule ka kuno para buwas, hindi lang anay kay may problema ikaw kag hindi ikaw makikita sa ilang makikita so. Mga maswerte mo nga mga numero 5, 10, 15, 29 kag 33, lucky color brown. Sa mga Leo naman, Hulyo 23, tubtubag gusto 22. Ang pagsulay, Leo, amo magapalapit sa imo karon nga adlaw nga dapat mo gid likawan. Kay kun hindi gubon nya gid sinang imo pamilya o kun ang imuan relasyon sa karon. Kag maghalong ka man sa mga manug-into. Maswerte mo nga mga numero 8, 10, 24, 31 kag 40. Lucky color, yellow. Sa mga Virgo naman, gusto 23, tubtub, Setyembre 23. Sa imo Virgo bo, nagapangibabaw gid ang imo mabatyagan nga katamad karon nga adlaw. Ang imo pagka-irritable, kag madali gid ikaw maakig tawi basta irritable ang tao dali manginit dyutay singki panginit dayon.
Kinanglan pakigbatuan mo ina, tungod kon hindi, tikita kagid sang hay, makaengkwentro mo. Mga masuwati mo nga numero 9, 18, 25, 39 kag 43, lucky color, blue. Sa mga libre naman, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Sa mga libra, kadamo sa mga offer sa imo, subong, adlaw, kag wala ikaw pilian. Ano na pagkaon, trabaho, whatever. Kag mas maayo kung mag-isahan nun ka, anay ka, sa siningatiun. Para makapamensar ka sa isa ka maayong ideya kung anong dapat mo himuon. Libra, mga masuwerte mo nga mga numero 3, 10, 26, 30 kag 37, lucky color jade green. Sa mga Scorpio naman, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22, unaha ang kaayuhan mo. Antes mo intsindihon ang iyasang iban. Wala ka sang mahatag nga bulig sa iban kung ka mismo sa kaugalingon mo ginakulang. Himuon mo man ang plano mo, kay sigurado may maayo ina nga padulungan kag resulta. Mga masuwati mo nga mga numero 10, 18, 23, 36, kag 38. Lucky color, red. Kag sa mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Sa mga Sagittarian, pakibot ka sa makita mo karon nga adlaw, Sagittarius, tungod do wala ka bala ga-expectar nga matabuin na karon nga adlaw. Kag isa man kaanay insidente ang masulit sa indi hungon. Amuna nga hindi ka man magpabaya. Mga masuwati mo nga numero 6, 15, 18, 22, kag 34. Lucky color, red. Nabatian nato ng unang bahin sa pagbasa naton sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon nga adlaw. Pero sa inyo na pagkinanglan sa mga preska kag mga matahong nga bulak, ano man nga mga okasyon, no? Ara lang sa may likod sa Bacolod Bay Center, Ferrero Street ina. Kung magpakanto ikaw sa reclamation area, pagduluhog muda pa kadto na nga bangga sa wala Ferrero Street likod sa Bay Center, ara dira ang Jenny and Christine Flowers there. Pwede mo sila mag-contact sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Si May kag si Tintin ma-entertain sa inyo. Pero relax, si Tita Wilma hatag padugang ang mga zodiac sign para sa iton horoscope pagkatapos ng iton commercial break. Life. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
kaaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Alas 2:45 Action Radio Philippine Standard Time. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Okay, mayong hapon to Ga-monitor lang ko diliog lang tamyaw sa kung sa Rosario Heights sa Sunrise Cafe kay Madam Susan Saldua si Rudy Manughilot niya. Amo man si Wilma Gonzalez nunoy man gubat sa Rubelio Taxi. Salamat kid 5350. Mayong hapon kag madamo gid nga salamat sa inyo dira. Tagwit lang ko kay Charlene Diego birthday sa 28 pa. Advance happy birthday. Ang nag-greet si Julinda Diego. Salamat gid Tito Wilma. Kag salamat man dira kay Celidonia Santillan. Salamat sa imo kay Girly Marco Austria. Napag-greet lang ko da sa akon Mama Sal Castillana kay Mama Balin. Yes, salamat man Tita Wilma. Ang ato na DTX 500 capsule, syempre, no? Hindi gini na pagkalipatan para man sa complete management sa gatong sa liver o kunatay. Kinanglan healthy na, kinanglan ma-protection and adlaw-adlaw. Kagtandaan lang ginaton nga ang DTX 500 capsule may detoxifying compound. Nga among nagatinlo. May mga active ingredients man, phytochemicals kag antioxidants pangontri naman sa liver inflammation. So, hindi naton papasugtan nga mahalitan nga ito na tayo kinanglan mangin maayo, ina siya mangin healthy para nga aktibo siya, Tita Wilma. Mag-DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Pwede man nina mabakal sa nagkalain-lain nga mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Dili man samon sa syudad sa Bacolod. Pero pwede ka mo order online, ha? Kag pwede man ma-deliver mismo sa inyo puluyan pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag ara man pwede ka makabisita sa Kalusugan Yan Facebook page. Ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule among Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika di Alternativo Medicina. Yes, Miss Nining Malu Fuentes, good afternoon. Salamat gid sa inyo dire ni Larry. Mayong hapon. Kag tamyo lang ko kay Mama ko Gemma Rigala
nga nabagabak-baklaba. Sige, pamati sa mo programa. Salamat, gid. Neil Arej Alagar. Kay Jasper Nunez, salamat, Mike. Kaya nag-witty na si Tataya Turco Nunez, nga adlaw-adlaw mo nagapamati sa istasyon sa Action Radio. Salamat, kid, nga may damo. So, okay, Wilma Cabarles pa dira sa Isabela. Clariza Mitz. Okay, mayong hapon lang dira. Kaya syempre, araman sila nanday Mami Konsolasyon. Mayong hapon lang dira, di boy Konsolasyon. Kaya syempre man sa Konsolasyon family dira sa Isabela, kay Nanay Diyen, kay Mami Pilar sa inyo. Salamat, kid. Sa Maaw Public Market, sa ilan nanday Coco, mayong hapon kay Sir Erwin Gonzalez, kay Giselle, mayong hapon. Salamat, kid, sa pag-upod. Okay? Tapuso na ni Tito Wilma ang mga nabili na itong mga zodiac sign para sa itong horoscope karon nga adlaw. Ari nakita sa Capricorn, yes, sa mga Capricorn, mga nitaw, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Kung may sala ikaw nga nahimo karon nga adlaw, hindi ka maghinulsol. Nga ay hindi ka maghinulsol, ay hindi mo gidya paghinulsulan kung may nahimo ka nga sala, kabigon mo na lang inaiya nga isa ka leksyon nga hindi na dapat masulit pa. Abi pa hamtang bilang pensan mo Capricornian karon nga adlaw kay nga may solusyon gid para sa imo problema sa husto nga tion. Mga maswerte mo man nga mga numero 16, 20, 29, 34 kag 42. Lucky color yellow. Sa mga Aquarius naman, Aquarius Enero 20 tubtub Pebrero 18, kung ano man matabo karon nga adlaw magpakabakod ka, paisugang imo kaugalingon. Kay nga maka-eksperyensya ikaw karon nga adlaw sa isa ka hitabo nga mangin memorable para sa imo. Aquarius, mga maswerte mo nga mga numero 8, 23, 28, 39, kag 42. Lucky color gray. Dira man sa ilan na Inday Norma Rosales kay Inday Grace mayong hapon salamat kaya. Dira sa my South Terminal sa inyo dira salamat ha. Okay, Pisces Tito We. Ang mga Pisces na tao Pebrero 19 tubtob Marso 20. Sa mga Pisces naman, magsalig ka lang sa nabatsyagan mo, Pisces, kay nga, karon nga adlaw, baskog imo ESP o kung imo extrasensory perception. Kung nanong ginapamensar mo, hulag ka, buhata, kay may maayo nga resulta nga nagahulat para sa imo. Pisces, mga maswerte mo nga numero 5, 22, 30, 36, kag 39. Lucky color aquamarine. Sa mga Aries naman, Marso 21 tubtob, Abril 19. Sa mga Aryan, hindi ka magsali sa panagupnop mo, or nabatsyagan mo, kay nga karon nga adlaw, medyo mahuyang-huyang, kag manubo ang imo ESP. Kag isa pagid Aries, kung sa pakon mo nang nagasunlog kag nagapanggarit-garit sa imo, maindigid mo ay nga matabo. Gani, kontrola ang imo kaugalingon. Mga maswerte mo naman nga mga numero 9, 15, 24, 39, kag 42. Lucky color, red. Sa mga Taurus naman, Abril 20, tubtub Mayo 20. Tungod sa imo, maayo nga nahimo, Taurian, may reward ikaw nga mabaton karon nga adlaw. Pero ari kung may tensyon nga nagakatabo dira sa sulod sa inyo balay o kung sa imo man trabaho, hindi ka lang anaya mag-komento. Hindi ka mag-comment by ilang daanay para nga hindi mag-ibwal kag maglala. Taurus, maswerte mo nga mga numero 11, 23, 29, 32 kag 38. Lucky color avocado green. Sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Yes, Gemini, sa impluensya man sang panahon sa karon, wala sang mangin problema sa imo karon iyang adlaw. Mangin malipayon ikaw sa imo pagpakigupod sa imo mga kaupdanan, trabaho, sa inyo puluyan, sa imo mga abyan, sa imo pamilya. Maswerte mo nga mga numero 2, 18, 23, 32 kag 41. Lucky color, maroon. Kag nabatian nato ng itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope sa karon nga adlaw Huwebes,
Hunyo 25 tuig 2020. Pero sa imo naman ginapangita nga food supplement epektibo gid ya na kay para sa imo nagaproblema ka sa imo mahigko nga dugo nan. Kay kabalo kita kung dugo ng problema kag damo higko lawas apektado na komplikado. So kung ginapangita mo epektibo nga food supplement Zenthone Plus Gold, na? Ang Zenthone Plus Gold mas paini ginpabaskog, ginpa-improve para nga mas maging epektibo para sa imo ginaantos nga balatian. Ini extracted halin sa amarguso, mangosteen, balunggay, ahos kag spirulina. Kag ang aton sa ni Zenthone Plus Gold pwede mo inamabakal sa imo mga suki nga butika. Ang Zenthone Plus Gold mabakal sa 14 pesos kag 50 sentimos gid lamang. Si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, Si Tito Wilma sa This Is My Life. Te preparar kita dira sa itong mainit nga tubig kag isa ka sa Shea sang Dr. Alfred's Black Coffee with Mangosteen with no sugar. Kag iniyag na acidic kag non-caffeine nga klase ng kafe kag makasiling ka nakapangapika na healthy ka pa. Coffee reinvented and coffee for your health. Sa mga gusto mag-weight loss dira, no, namigin mag-inom ka mo anay isang black coffee para sa madasig nga paggabuhin sa inyo kabugaton antes ka mo mag-workout. Mga 30 minutes before ka mo ba lang mag-gym or antes ka mo mag-jogging, inom ka mo anay isang black coffee, Dr. Alfred's with Mangosteen. Kaya nga, ginaboost yan ng metabolism sang imo sinilawas, approximately mga 50%. Kaya gina-burn niya man ang imo fat sa imo tiyan. Kay ti ini iya ang fat burning beverage ng klase sang kape. Si Dr. Alfred's Black Coffee with Mangosteen, pwede man mainom sa aton mga Muslim brothers kay ini ang halal certified. Makasigurado ka, 100% natural kag 100% organic. Pwede mo ini mabakal man sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. And of course, dili man sa siyudad sa Bacolod, ada available man sa tanan nga wakong Chinese drugstore kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Dr. Alfred's Black Coffee with Mangosteen with no sugar. Kindness is like coffee. It awakens your spirit and improves your day. Eh, syempre, nag-alerto ka basta makainom ka black coffee, di ba? Aha, antes kita magpaalaman updayan ninyo si Tito We para sa itong sinipagpangamuyo against coronavirus disease. Horacio Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sininga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila palagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami.
You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, sa sinigabayan, magpaalam na si Tito Wilma sa itong pagpangalagad sa This Is My Life. Ang ito naman Bible verse for today, halin sa 1 John chapter 3 verse 1 to 2. And it says, "And we receive from Him whatever we ask, because we keep His commandments and do what pleases Him." Salamat gid sa itong mga palanggang mga tagpalamati. Kaya madamo gid nga salamat sa akong sa mga partners sa technical control. Salamat gid sa kay Action Oliver Person, kay Action Elry Tilos. Sa ngalan man sa among station manager Action Non, di maala magbanwa, Productions Chief Action Rex Cantong. Si Tito Wilma magapaalam, tubtub na maliwat boss. Standby na sa may tahom nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. I can't say goodbye. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.